Lokal nga panguluhan padayon nga nagabantay sa acute gastroenteritis, deklarasyon sang state of calamity, hindi pa makakas. Ginpasiguro ni Mayor Jerry Treñas nga padayon nga magabantay ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo sa kaso sang gastroenteritis. Sunod sa alkalde, padayon nga nagalibot ang City Health Office ilabi na sa mga barangay nga naapektuhan sang pagbaha dala sa naglabay nga bagyo. Para kay Mayor Treñas, hindi pation para kakso ng deklarasyon sang state of calamity bangod may mga kaso pa nga na record. Why kita recommendation, iti balanyo sang nagligad lang nga bagyo, nagbaha naman to, ti ang mga bubunto nga chlorinate na naton, balik naman kita nga ma-chlorinate. So, bantay lang kita. Kita nyo, may iban nga mga LGUs mo, nga problema man sang ila tubig, may kakalapatay sa ila, no? Madumduman, madamo nga mga shallow wells o kung mga bubon ang gin-chlorinate para masiguro nga hilway ang source ng tubig, partikular sa mga coastal barangays. Mayara man sang gin-condemn o kung gin-pasiraduhan matapos matukiban nga kontaminado ang mga ini. Bisan ang mga water refilling stations nga wala sang permit ang gin-pasiraduhan man para makasiguro. Magluwas diri, may vaccination man ang City Health Office sa mga barangay sa diin na record ang kaso sang cholera. Kaya niya, we became very proactive. We knew from the start that this was affecting not only Iloilo but the other LGUs. Pero ting iba niya, ipos-ipos lang sila. Kita yan, nag-declare kita sa state of calamity, nag-usar kita portion sa calamity funds. We continue to vaccinate, manag-ubos na itong inatag sa Metro Pacific. Ang aton nga ginbakal, manunggamot naman. Ang ikaayong lawas sa mga Ilonggo ang isa sa mga prioridad sa liderato ni Mayor Treñas. Handom gid sini nga makahatag sang maayong nga serbisyo sa mga Ilonggo rason sa mga proyekto kag programa para mapaayong sitwasyon sa mga pamuluyo. Magluwas sa AGE o kon acute gastroenteritis, ginatutukan man sang City Health Office ang problema sa COVID-19 sa diin may yara pa sige hapon sang kaso nga na record. Kag nagapadayon man ang kampanya kontra dengue para hindi na magdamo pa ang nagakaapektuhan ng mga kabataan gikan sa mga barangay. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.